Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative
decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha, nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kagilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa kahabit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulso. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, ginsugiran ni Dalia si Riden nga wala sang may mabulig ang iaamay sa ila tungod na puto na ini sa negosyo, kag bulutungon na lang gani ini sang bangko. Apang, ginsugiran ni Dalia si Riden nga may insurance siya nga napulo ka milyon. Sa tago, nalipay si Riden tungod na hibalaan niya nga makakamol siya sang kwarta. Isa ka adlaw sina, nakita ni Riden si Dalia nga daw akig ini. Kaginsugiran niya ang bana nga naakig sa kay Dixie tungod na luyag kuno ini sa iya. Tungod si Dixie, isa ka tumboy. Kaginsugiran pagi siya ni Dalia nga si Dixie ang nagpanugid sa iya nga may kirida siya. Apang ginamalansa ni Riden nga hindi si magpati sa ginahambal ni Dixie sa iya tungod wala ina sang kamatuuran. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Ano? Tumboy? Oo. Kag nagapangaluyag siya sa akon. Ano? Kag naluyag ka mabla sa iya?
Wala Amo gani ina nga wala na ako nagapalabada sa iloy niya. Kaya hindi ko ya maluyag nga makita ko pa siya. Apang sige mangyapong labay-labay niya diri sa aton apartment. Para ko nga makita niya ako. Ay, amo gali na. Kagkadamo pa na siya sang ginakutso-kutso sa akon. Mm. Ikaw ko no nagaluib sa akon. Nakita ka kuno niya permi nga may kaupod nga babaye. Ano? Ay, kutsi-kutsira ka ng babae nga ina, ha? Matuod bala ina Riden? Ay, sus, kag nagpati ka man. Abnormal ang babae nga ina. Bayaran bla, kaya kung makita ko na sa tukapan ko na mo. Gusto mo? Hindi na Babayi na lang siya. Ang himuon mo, isira mo pirming gate naton. Parang hindi na sa makasunod dire. Basib na kung magpangawat pa na dire sa aton, haw? Oo Ba, Ano ato? si Luisa nagsinggitan nga to, Makawat ko, no? Dalya, dali ka lang, anay, ha? Masunod man ako Ginakulbaan ako. Wala na diring laptop ko sa lamesa. Kagabag ko nga bakal nga cellphone, wala naman diri. Uy, kanugon. Luisa, nakita mo ba lang nawang sa Makawat nga to? Ay, wala. Wala si Reden. Man, may tabo ng iya nawong. Kagadasig siya maglumpat sa bintana, sir. Animal. Pero sige lang, ipapriso ko gid siya. Apang sa ano mo siya makilala? Nalipat ka ba na? May CCTV kita? Ay, oo matuod no? Nagpatakod ka gali. Ara na! Ngayong adlaw. Ba, pulis? Hmm. Pulis ka bo? Daw, ma'am. Ari bala si Dixie? Si Dixie? Oo, ari siya. Pero, ano ang iya sa laser? Hindi man siya adik? Imbitaron namon siya sa police station. Anay, nanay? Ay, pulis. Dalon ka kuno nila sa police station. Ha? Pero nga ahaw, anong sala ko? Upod na lang. May balaan mo kung dito ka na. O sige na, lakat na. Upod na sa ila. Akusado ka sa sala nga pagpangawat, Dixie. Hindi ko yung kawatan niya, Serya. Wala ko yung nagpangawat. Mabutig ka pa, ha? Ario, ipakita namon sa imo ang nakuha sa CCTV. Ote, nakita mo na? Ikaw ina, no? Ikaw ang makita dira nga nagalibot-libot sa balay sang mag-asawa, no? Ako matuod din sir. Kag ikaw ang nagpangawat sang laptop kag cellphone. Hindi ko yung makawat, Serya. Basi ko natabuan lang ina. Natabuan nga. Matag na gid na. Nga ikaw ang nagalibot-libot daw. Kag suno sa mag-asawa, pasakaan ka nila sang panumbungon. Pasakaan ka sang panumbungon ni Reden kag ni Dalya. Uy, Kababae si mga tao, kawatan ka gali. Grabe guts mo ba? Magpabiling ka diri sa presuhan sa sulod sang 24 oras. Dikoy, kantuian si Dixie sa presuhan. Ha? Ngahaw? Napriso siya.
Kay nagpangawat siya sang cellphone kag laptop. Kaya pangawat siya. Ay, ambot. Apang nakita siya sa CCTV nga siya ang nagalibot-libot sa amo nga apartment. Gindakop sang pulis si Dixie kay nagpangawat siya kuno sang laptop kag cellphone sa ila ni Dalia. Gani nagay libion ako nga ginamalan si Dikoy nga kantuan si Dixie sa prisuhan. Sa pagpadayon ko pagid. Ano? Naghambal siya nga wala siya nagpangawat? Oo, Dikoy. Apang nakita siya sa CCTV nga nagalibot-libot sa baday. Kaginako niya nga nagalibot-libot siya. Apang wala siya kuno makapangawat. Lain man niya kuno ang pangawat. Kaglain man niya kuno ang libot-libot. Kita mo gid lang? Kita mo gid lang? Dikoy, ginabakol ko na siya dito. Ginabakol siya. Kay hindi siya mag-ako mo. Kantuan ko siya. Kamusta ka de? Hindi ko nila ako pagbuyaan, tay. Kung hindi ako mag-ako, nga ako ang nagkawat sang cellphone kag laptop. Pero sino nagkawat? Ay, ambot, ay! Abi, sugiri ako sa matuod, Dixie. Sugiri ako. Abang, tay? Wala ko yung matuod magkawat sa ya. Mali ko man na yan sa mga laptop kag cellphone na yaman. Kung mo, anong sagad mo sang libot-libot sa balay ng Daydalya? Secret? Magpunta siya gani, Dixie, ha? Mapriso kagid sina. Mapriso kagid. Okay lang sa akon, tay, ah. Basta, hindi lang ko yung manugid. Inday Dalia. Oh, ngari ka, Chay Tasing? Day, mga baytani ko sa imo. Ano ina, Chay Tasing? Bayaran ko na lang ang ginkawat nga laptop kag cellphone ni Dixie. Bayaran mo? Oo. Kung sugot ka day, labadahan ko na lang ina, hasta nga maimpas. Maluoy ka man day ay. Ayhan, nasaypan lang si Dixie. Wala siya masaypan, Chay Tasing. Oh, ara ang iya dagway sa CCTV. Siya gid ang nagpangawat. Day, wala gid bala ako makahibalo kung diin niya gindala ang laptop nga ina. Gani, nagapangabay man ako sa imo, day ay. Ako na lang ang mabayad. Bayaran ko na lang sa ako papanglabada sa imo nga mga bisti. Hasta nga maimpas. Ate, sige ah. Bangod na lang sa imo, Chay Tasing. Mapasugot ako ah. Apang hambalon ko anay si Reden. Nga kuhaon na lang ang panumbungon niya bato kay Dixie. Ay, salamat. Salamat, gid, day Dalia. Salamat, gid. Magpasalamat ka. Kay nagpasugot si Redin nga bawion ang panubungon batok sa imo, Dixie. Nay, sana siling ko na. Wala ko yung magkawat sang laptop nga atunay ah. Mali ko man na iya. Hindi magani ako sa makahibalo magamit. Bisan pa. Nakita ka nga nagalibot-libot sa ila balay. Nga nga nagalibot-libot ka dito. Maano ka? Mangawat ka? Wala ko gani nagpangawat, Nay. Gano-ano man niya si nanay man. Nagalibot-libot lang kuya. Kay gusto ko nga makita si Dalia. Kay man, ginahigugma ko siya mo. Ano? Oy, Dixie, hindi ka gani magambal sa ngamo sina, ha? Basi mabatian ka sang bana ni Dalia, bakulon ka giniya. Tilawan niya eh.
Wala ko yung madlok si Yaya. Sa gaga ka pala mo? Hoy, Dixie. Nga nga maluyag ka kay Dalia. Kay may bana ina siya. Kagdason, pariho ka mo nga babae. Ginasilingan ka na gid nga hindi ko yung babae, nay. Te, ano ka man gali? Lalaki gani. Boy bala. Boy! Ay, abo, Dixie. Mapatay ako sang ugdas sa imo. Napriso ko matuod yan, ay. Pero wala ko yung sangsala. Wala ko yan nagpangawat. Apang wala sang kaso, ah. Ginhimo ko inaiya sa ngalan sa paghigugma. Nga wala sang ginakilala nga gahom, agud nga tubson ina. Bugal ina yan ay para sa akon. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Agripina Longakit sa Barangay Pilisa, Bacolod City. Ako nagdaog sa 1-2 panalo ng Bombo Radio Star FM Part 20. Dako gid akong pasalamat. Ako gid ang una nga boy na mano nga nakagabutan ng akong pangalan. Ako nakabaton sa 500 nga cash kag ang gift pack. Ang premyo ako ning gumiton pa dugang sa akong lod sa akong tianggi. Lutoon to ang gift pack ko, luto-lutoon ko ni para sudan sa pagkaon sa among pagkaon. Kag napasalamat man ako sa mga sponsor. Ipangagda ko tanan sino aga pamati mag-entraman kamo sa Bombo Radio para magdaog kamo pareho ko. Mayo man pangabuyaan ninyo kag makarabi na gini paabot naton sa Grand Draw sa December 25. Basi isa man kamo makadaog sang 1 milyon. Basta Radio Bombo #1. #1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19,
ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo, pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drug. Number 1 Basta Radio Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalangguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Ardi! Gintampa mo ako? Akika kay ginalukan ko ikaw? Torpe, Sorry pero I love you. Promise. kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, nahibaluan ko na lang ang pamilya ni Abby may saranggali. Kagsang magkita ay kami sa eskwelahan, ginsuknaan ko siya bahin sini. Kag daw naglaing gid ang yabuot.
Sang antes siya magalin, ginhatag niya sa ako ng isa ka jutay nga baksang cupcake. Kag sang hana ko siya nga lagson, may naguyat sang akon nga butkon. Kag nahulog gid ang cupcake. Kag sang balik doon ko, si Lindy gali. Kag ginpamangkot niya ako kung okay lang kami ni Abby. Sa pagpadayon ko pagid. Isulod ko na lang sa garapon ng cupcake niya. Kagtakpan. Sorry ka na lang cupcake ha. Pero hindi tanay ka pag kanoon ha. Kanoon ko na ikaw. Kung magkambalanay na kami ni Abby. Anay ka, tawagan ko bala siya. Kasi kung nagabugtaw pa siya, ang cellphone ko. Ang kabe pa tani nga, nagabugtaw pa siya ba? Ara. Hello? Abby? Aki ka pa bala sa akon? Ano gid ang problema mo, Haw? Sorry na. Ano gid palang problema mo sa akon, Ted? Unfair ka, Abby mo. Abyan ko ikaw. Fake girlfriend ko ikaw. Apang madamo pagli ako sang wala na ibalaan sa imo. May bagling ibang nga tao eh. Kaya nakakilala kung sino si Abby. Sino si Abby Santillan. Abby mo? Nahuyagid ako sang pagkaibalo ko. Nga magaranon ka gali. Nga ikaw galing nagpakayo sa merkado namon. Ang merkado namon nga mabaho kag madamo sang tanga. Dasong ang balay namon niya kagamay. Kag mainit pang kwarto ko. Nagreklamo ko, Haw. Kung wala mo ako gintawgan, hindi na gid kuya makig-abyan sa imo tubtub-san o. Sorry na gani. Ginaway mo abi ako nga wala ako sang sala eh. Kasadya patani sa akon kay ina sang aga. Apang gisugata mo ako sang indi amo nga modo. Do sa may period ka. Sorry na gani. Hindi na maliwata. O di ano? Mamayuhay na ta ha? May pangayoon ako sa imo para nga mag-okay na kita. Ano na? Bisan ano, okay lang? Oo, bisan ano? Hindi bala, makahibalo ka magkanta? Kinahanglan kung isa ka tawo nga makahibalo magkanta. Ano ka? Ano nga event inaw? Natandaan mo bala ang transient house nga king kadtuan naton? Anniversary nila sa Madason nga si Mana. May formal event sila. Oh, Brad, mayo kay nakita ta ka. Oh nga Brad. Mahiging pangabay sa akong si Lindy. Kung pwede ko nung kantuan mo siya sa ila classroom. Bakanting ila classroom, kay absent ang ila professor. Gusto ka kung bang? O nga ho, ano natabo? Ang buot ng gani. Basta gusto ka lang kung ano bala. Kantuan mo lang sa kunod dito kung gusto mo pang makita siya. Ate, Brad. Kaduan ko sa subungkid. Ano ba lang kinahanglan niya sa akon man? Ari naman. Nga parang nagkakubak-kubang tugan ko. Kung makabati ako sa ngalan niya. Mahal ko pa ba gihapon si Lindy? Mahal ko pa ba gihapon siya? Parehas ang una? Ang cellphone ko nag-vibrate. Nag-text si Abby? Apang makadto ako kay Lindy Ano ba yun man? Sino ba ang unahon ko? Sinong unahon ko sa ilang aduha?
Bahala na. Katuan ko si Lindy. Ted, wala na kami ni Maggie. Nga ho, anong natabo? Inaman gani eh. Wala sang natabo. Ano na wala natabo? Anak ka, hindi ako makahangop Hindi siya pareho sa inyo, Ted. Baliwala lang ako sa iya. Daw sa hindi niya ako girlfriend. Halos wala na gani kami nagkakataay nga duway. Mayo pang mga barkada niya. Kay masama niya nga kaupod. Nga, sinong unang nakig-break sa inyo nga duha? Wala kami sang official breakup. Basta wala kami naghambalanay nga duwa. Kag wala naman ako nakipaghambal sa iya eh. Ay, Ted, I miss you. Kinahanglan ko ikaw, Ted. Lindy? Oo, Ted. Subong ko lang na-realize na ikaw galing ginahigugma ko kag hindi si Maggie. Si Abby? Nilali lang na nadumduman ko si Abby. Nadumduman kong una ng mga pagkitay. Kanami siya ko gun. Nainit kita ko sa ginbuhat niya sa akon. Ang laom ko kung may katok siya. Ted, nakahibalo ako na malipay ka sa akong naging sugid sa imo. Nakahibalo ako na ginahigugma mo pa ako, Ted. Hindi bala, Ted? Isiling mo sa akon nga na-miss mo man ako. Lindy, I'm sorry. Apang wala ko ikaw mamiss. Ano? Naghambalanay kami ni Lindy. Kaginhambal niya sa akon nga ako gihapon ang iya ginahigugma. Sa pagpadayon ko pagid, Nga, Ted. nga Lindy, na batsigan mo bala? Ang wala sang tupo nga kasakit nga halos mabuang ka? Kasakit nga halos utason mo ng kabuhi mo? Pagkatapos masiling ka lang nga ginahigugma mo ako? Nga akong ginahigugma mo? Nga luyag mo nga magbalik ako sa imo? Ted, I'm sorry. Karon lang ako nakamuklat. Nga ikaw galing ginahigugma ko, Ted. Kag nakahibaluman ako. Nga mahal mo ako gihapon, Ted. I'm sorry, Lindy. Abang hindi ko na ikaw mahigog maliwat. Si Abby? Nagapanawag na? Lindy, sorry, kid. Abang nagamulat sa akon si Abby. Dala ka na. Si Abby ang ginahigugma ko. Kag nakapatod na ako. Nagahigugma ako sa akong fake na girlfriend. Oh, nanaamo ka palang mag-abot. Sa diin ka palang maghalin. Nagkitayabi kami ni Lindy. Nagkita ay gali ka mo ni Lindy? Dason? Wala na kuno sila sa boyfriend niya. Kagusto niya nga magbalikay kami. Nga ahaw, anong natabo? Tiyan mo na eh. Ginsiling ko siyang matuod. Kun amo, naghambalanay na kamuliwat.
So, hindi bala, amo ining ginahulat mo? Ang makuha mo siya liwat? Amo ining rason kung nga ang nagpakuno-kuno ako nga fake girlfriend mo. Kag ikaw, fake boyfriend ko. Ginpaingon naton siya. Kag nagdaog kita. Magpaminsar ka sang maayo, Ted. Siguro, kinahanglan ka na ni Lindy subong. Kag amo na ining tion nga ginahulat mo. Nakahibalo ako. Nga nagsiling ako sa imo sadto. Nga kung tanga ka, mabalik ka sa iya. Apang mahal mo gihapon siya. Kag nalipay ka, Ted. Okay lang ah. So tell me, mahal mo ba bala si Lindy? My God. Ano ba yung sabat ko? Ano ba lang ang matuod na ginabatsyag ko? Mahal ko ba bala si Lindy? Papanga nga si Abby ang nagapangibabaw sa akong kaisipan? Sa kadamo sang babae nga nag-agi sa kabuhi ko. Nagakatorpe ako kung si Abby ang kaatubang ko. Hindi ko man mahimo nga ihambal sa iya ang matuod nga nabatsyagan ko. Nga nagahigog na ako sang tudo-tudo sa iya. Kung base bala kung kadlawanan niya ako. Ano ba yung buhaton ko man? Ano ba ini? Bahala na. Ihambal ko ini sa iya. Kung di niya ako gusto, okay lang. Kinahanglan niya mahambal ko sa iya matuod para mamagaan ang ari sa dugan ko. Bisan pa nga daw magwa nga tanga ako. Anad naman ako nga tanga eh. Ted? Nga wala ka nagahambal. Do you love her? Ara na sa tubang moong tsansa. Gani hindi na pagbuyi. Tawagin na siya. O sige na. Mahimo mo na siya nga tawagan, Ted. Ang Abby. Aring cellphone ko. Tawagan ko siya. Oh. Hoy, tanga! Number kung ginatawagan mo. Nagsala ka pa sa pagdayan. Ang siling ko, tawagan mo ang mahal mo. Gani tawagin na siya. Ginatawagan ko na gani. Ako? I love you more, Abby. Ted? Ba? Abby? Nagadugong ilong mo? Oh. Abby! Hindi! Natumba siya! Malagari ka na salo ko siya! Abby! Hindi! Nalipong siya! Brad! Brad! Ano na tabo? Brad, magtawag ka sa taxi! Dali! Dalo na to si Abby sa ospital! Napakita nga nagatindog diri sa guwa, Ted. Pero lagi hapon sang may nagpahibalo sa aton kung paano na si Abby. Oh, Jake, may nagwa nga doktor. Ara, nagapalapit sa aton. Ikaw bala si Tede? No, doktor. Ako. Ako ang iyamay. Kag ikaw si Tede, masami ka niya nga ginahinambit sa akon. Sir, kamusta na si Abby? Ha? Okay na siya. Pero kinanglan niya nga magpaway. Thank you. Kasi imo lang siya nagpa-thank you, ha? Jake, dali na. Mapauli na kita. Hindi na pwede nga makita ko ni Abby.
Vivian sunda sa pagmamati ang kasugpon sang sulat naging padala diri sa atong palatuntunan Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!